Taas nga numero sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa rehiyon na record kahapon. Pagtimbuok sa mga kaso resulta sang backlog sa subnational laboratory. Western Visayas may 552 nga COVID-19 cases na. Si John Sala nakatutok. 21 ka mga bago nga kaso sang coronavirus disease 2019 ang nagdugang kahapon sa Western Visayas. Tungod sini mayara na sang 552 ka mga kumpirmado nga kaso sa rehiyon. Samtang 178 nang nakarecover kag nagapabilin sa 11 ang mga napatay. Ini nang pinakamadamo nga kaso nga nagdugang sa isa lang ka adlaw kun basehan ang datos ng Department of Health 6. Duha sini from Guimaras, 7 from Iloilo Province, isa sa Iloilo City, 13 sa Negros Occidental, kag 8 sa Bacolod City. 73 sa dugang nga mga kaso ang locally stranded individuals kag repatriated OFW. Samtang ang nabilin nga 18 ang mga indigenous cases o kun mga residente nga wala sang travel history. Apang pagklaro sang DOH 6 nga ang pagtimbuok sang kaso ang resulta sa mga backlog sa subnational laboratory. Swab pa ini sila sang ang iba na sila diri isang way back sa June 26 pa, no? So bali may anong kita ka result sila nga sa June 26, pero ang kadambaan gid sini sa ila nga mga results is in collect ini ang ilang mga swabs sa June 29. Upood, Carmel Porquia, John Sala, 1 Western Visayas.